Mayong hapon naman sa atong sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kag syempre welcome sa atong sini pagpangalagad sa This is My Life. Biyernes nga adlaw. Pet sa 29 sa bulan sang ano Tita Wilma? Hulyo. Pila na gid lamang kaadlaw ang nabilin kag yes, magatapos na ang bulan sang Hulyo kag kita naman mag-say hello naman sa bulan sang Agosto. Ang bulan sang tigkiriwi nga sunod sa ila amo ina ang dapat neton halung-halungan kag preparahan. Tingbulsan nyo da mayunod pa wala hindi ati tawe bispera subong ati kon sa iban pwede na sila makabaton sa ila sinisweldo para sa katapusan, ang iban sa Lunes pa. No? So, nakadepende man ina. Relax lang ka modera. No? Ang inyo kabus nga lagad si Tito Wilma. Kaupo ninyo tub-tub-tak na la stress diri sa This is My Life. Samtang kamodera nagahilay-hilay kag nagapulupahuway sa inyo tagsa ka mga nahamtangan. Sa mga nagapungko da kang ila dulunggan ara sa ila mga radyo. Syempre of the night kita sa 684 kilohertz. Kag ang iba naman naton nga mga palangga nga mga tagpalamati may radyo na naka-FB live pa. Mao ko mabalaan tabaw. Nalipay man si Tita Wilma. Ara man may chat room kita dira sa itong FB Live via Facebook page sa Action Radio Bacolod. Paki-like, paki-share. Kung kaya sa Power Send Stars, kay do kay nami man ba tiyagon? Hindi lang ang This is My Life. Kundi pati man ang iban pagin nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Mga matahom naton nga mga balita. Mga matahom naton nga mga drama. Na? Mga drama sa linsagas na maghapon. Pwede nyo na mapamatian dira sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Ana, ang mga natipon man nga mga balita sa amon sa News Center, pwede man ninyo ma-like kag ma-share. Basahon nyo man kay naghatag dira updates sa mga nagkatabo sa palibot naton sa bugos nga kalibutan, sa bugos nga Pilipinas, diri man sa aton lugar. Ilabi na sa natabo no nga paglinog magnitude 7 nga pagtayog sa Northern Luzon. Nasa karon pa dayon pa mga updates kag sa development anom na ang na account nilang nabawian sang kabuhi. Ay, hindi tayo magpangasubok kag hindi ta magproblema Tita Wea. Kundi mamangkot kuya ko na nung panyagan, yung da kabtik di kay ndero na magpadala sang iya sini video samtang nagluto siya sang tinula nga Bisaya nga manok ba. Ti siling ko mayo na ilabi na gausong trangkaso subong. Nami ginaipahigop sa mga ginatrangkaso. Para nga, kung may paitan pagyan, pusan sang paitan kung magkaon sila higop mayo. Ti gwa ang balhas. Okay, gid pero halong kamutuod ha. Puwerting trangkaso subong. Baw mga anak ko. Hindi manaog sa inyo balay kung hindi maubos gani. Hindi gid kamo magpabasa-basa sa ulan o kung sa talithiman, ha? Sige. Inom gid vitamin C, kaon sa mga prutas kagutan nga may vitamin C ara naman oo akinahanglan gid. Importante lang gid ja mabaskog ang atong lawas na may bato ta kinalan bato kita sa kutob sa masarangan ta. Okay, relax. Ginahawa madalom kag ibuga para nga magkalma. Di bala? Okay, sa itong dira mga palangga, mga tagpalamati inyo, mga mensahe karon greetings, ara lang sa itong text hotline. Padala nyo lang sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa ito naman mga naka-FB Live, ara lang ng chat room sa kilid. Pwede lang kamudira man magka-type sa inyo mga messages. Kag isend diri sa This is My Life. Okay? Yes, get. Pero magluwas man sa itong sulat nga pagbasahon sa sininga hapon ay from Kabangkalan City ha. Hindi gid sa syudad mismo, hindi man sa syudad. Pero gingamit sila nga Kabangkalan, pero tutuod niya address hindi iya sa syudad sang Kabangkalan. Basahon na ito ng kaundan sang iya sulat. Nagpatawag siya kay Melinda, mayong hapon lang na sa imo. Kag syempre inyo man tag sa zodiac sign para sa itong horoscope karon iya nga adlaw. Pero anong informasyon nga ipambi ni Tito Wilma sa sininga hapon?
tuanay mga utan, prutas, mga di ba? Mga dahon-dahon sa higad-higad, paamo ka na bla. Mga dahon-dahon sa higad-higad, mga huli ay mga hilamon tandugon tanas plakadlaw. Kay ginapang gabot nyo na dra sa inyo solar kay panghaboy lang, pero gali ina may mga mapuslanon para sa aton. Kadto ta ani sa mga kabulakan. Sa bulak naman taabi, Tita Wilma, nagsulod bala sa akon ang tapulanga. Kaing tapulanga sa makita ko, matahom gid ini nga klase sang bulak. Nakita ko ang tapulanga, manang perla mayong hapon da. Tagaan mo ang iloy sang pink kag pula kag yellow nga tapulanga. Abo na namian man ang iloy. Pero wala gali kita makahibalo nga ining mga tanom naton dira sa aton palibot. Ilabi na ining mga matahom nga mga kabulakan, ining mga ornamental plants, ornamental plants magapamulak man o kun wala may kapuslanan gani ila para sa aton. So sa sini nga hapon, hibaluon naton nga ay may mga benepisyo man gali ining mga bulak. Ti siling ko ari ay ang manami ang gumamela ang gumamela nga tanom nga ang bulak yati gumamela sa aton tapulanga, di ba? Okay, sa amon niya panawag sina tapulanga, Tita We. Kag magluwas nga tapulanga siya, damo ni siya color, may puti, may pula, may yellow, pero nakakita ko bala may blue siya gali. Nan. Pero ining gumamela or tapulanga sa itong pulong, iya scientific name is Hibiscus rosa sinensis Lin. Do pertigid iya. Hibiscus rosa sinensis Lin. Amo ina ang iya sininga scientific name. Ti ano naman yung iya sini common name, Tita Wilma? Ang common name sang tapulanga. Gumamela kon sa Tagalog, sa English, hibiscus, or if not, China rose. Diba, masiling tayo ining tanom galing nga tapulanga. Hapos niya patubuon, butang mo dang, iban ginahimo na nila kudal, di ba la? Kung magdalang ko, ginatriman, kung mamulak, gapulongpong magtaas, kanami man lang tahon sa ibabaw, di ba la? Kag damo na iya diri sa aton sa Pilipinas. Damo ginaiya sang nagatanom sang tapulanga diri sa aton sa Pilipinas. Kay ti ang iya baladuag or ang iya sinikolor na masiri kung sa atin pa mga young ones. Anong masiri gani, Tita Wilma? Dark na. Dark ang iya sini color. Magluwas nga dark ang iya sini color or color or duag, lain-lain pa. May ara, single, may ara man na double, di ba la? Pero nakibot, gigo bala, ay may ara siya gali, kwan. May ara siya gali double, may triple pa. Tikon ang triple or magluwas sa double, may triple. Daw rose ang iya sini, daw rose ang iya sini nga itsura. So, pasensya lang, kaya wala ko nakakita. Kita ko na yung personal. Pero sa kinang nangita ko, wala ko kakita. Pero tinguan tama na, no? Ang nami lang gyan, no? Hibaluon naton kung bala pwede naton siya magamit. May mga sustansya kita kag chemical nga makuha. Dira, may ara, kung wala. Pamo ka na. May mga chemicals, di ba, Tita Wes, na siplatan ko kaina. Kainiya, bisan diin lang ni matubo, pwede gid. Ang dahon sini, amuning namian niya hampangan sa kabataan. Kag ginahimo na nila, himo bula bala. Dumduman ko isang gamay pa ko, ara naman siya, nagsigwe naman siya. Sang gamay pa ko sang una, maginampang kami. Ining lukuton ang bulak, dason ipahabukon sa puno. Di ba habok-habok na siya nan. Gali ina pwede na ton. Ano mga sustansya nga makuha na ton sa nagkalain-lain nga parte sang tapulanga? May makakuha kita mga chemicals, may makakuha kita nga mga nutrients nga makatag benepisyo sa aton ni kaayong lawas. Pero ang bulak, ang ginaangkon sang bulak? Sa bulak, Tita Wilma? May polyphenol siya, may flavonoids.
may anthocyanins, may ara man hisbescetin, may ara cyanidin, may quercetin, may hentriacontin, calcium oxalate, may thiamine, riboflavin, niacin, kag ascorbic acid sa tapulanga. Pero ano nga parte naman sang tapulanga ang ginagamit bilang bulong kag paano ina gamiton? Paano na siya bigamiton? Pwede gamiton bilang bulong ang nagkalain-lain nga parte sang tapulanga. Una-una ang bulak. Ang bulak hapos lang ining tuktukon, hindi gani bukbukon pa mo kana no, tuktukon siya para nga makuha ang yasini nga duga. Kay kinanglan naton dira iya duga. Pwede man nga pabukalan kag imnon nga daw pareho tsaa, ano daw tea siya bala na ana mo nang makapuslanan sang bulak, pero kung paano karon kung anong pwede na mabuligan nga ginabatyag sa lawas, mentionar naman na karon. Amoy nang makuha naton sa bulak ang iya siniduga. Ang sa dahon naman, ang dahon sa masamiya amo man na dikdikon pagkatapos ipanghampol, di ba? Ihampol ina sa pilaman ka mga kondisyon sa lawas. Hindi gani pwede man lagaon kag magamit nga bilang bulong naman. Ang panit naman sang kahoy or sanga, no? Or ang lawas nga kahoy sang tapulanga, na masami anong ginahimo, ginalaga ina. Ginalaga upod sang pila ka parte sang tanom nga tapulanga. Ang ugat naman pwede lagaon, pwede ipainom para bulong sa pilaman ka mga kondisyon sa lawas. Pero ano ba lang mabuligan niya sini nga mga ginabatyag sa lawas? Ang ano ni, kati-kati or boils. Nan! Nakayuhom si Tita We, kay nga may madumduman ako sina nga istorya, pero hindi ko na pag-istorya sa ini. Gapamati siya nga daan, sa kati-kati, kay inang linghod, no? Linghod nga bulak sang tapulanga, kung ano na siya, bukbukon gina siya or tuktukon na siya hasta nga maglapuyot na. Once nga pang, hindi bala kay galapuyot na siya, nan. Ti kung maglapuyot na siya, ipalhit mo na sa panit sang sa parti. Panit sang parti sa diin dira nagtubo ang imo kati-kati. Kay nga pabuswangon sang bulak sang tapulanga ang imo boils or ang imo sininga kati-kati. Sa mga may biki, pag iting biki diri na iyan no, dalom sang dulunggan, di ba la, no? Ang biki din as dalom na dulunggan ginagamit man na as ilamhit man lang, no? Ilamhit lang ang imo gintuktok nga bulak sang tapulanga. Sa mga bukol-bukol gali sa lawas, pwede man, na? Ang dahon naman, bulak kag dahon imo bukbukon, effective siya sa mga bukol o kung tumor nga nagatubo sa imo sinipanit. Mga bukol-bukol dang pwede siya na sore eyes. Kabalo naman kamo kung ano sore eyes, di ba? Pagbugtaw mo, mutaon ka. Pagmuklas ang mata mo, pula-pula. Baga pilirot lang, makalaton ka pa, di ba? Pero bulong gali ang bulak sang tapulanga na ay hindi ya bulak ang ugat, Tita Wilma. Ang ugat lagaon, di ba? Effective siya para sa irritation sang imo mataokon, ang ginatawag sore eyes. Anong himuon? Patuluan lang ang imo sinimata. Na, kag ara pagid. Pagpalanakit sang imo ulo, kung nagasakit ang imo ulo, pwede man, tuktok ikaw dahon sang tapulanga. Tapos imo ihampol diri sa sentido, yaho, hindi gali sa agtang. Diri sa sentido, ang sentido, ang ginatawag, pamangkutan nyo, dabla si mama nyo, kung kisa si mama mo nyo, si papa nyo, si tita, hindi pa nakatultol kung di ng sentido. Ang sentido, adi sa kilid, kung baga, dungan-dungan, kung nga ito mga young ones pa, diri sa kilid, sing duwa ka, magtamo ini sentido, nan, dira iya, ihampol ang gintuktok nga dahon sang tapulanga para nga madula ang pagpalanakit sang imo ulo. Kung ginabudlayan kapagid sa pagpangihi, no? Ginabudlayan sa pagpangihi,
laga ka sang bulak kag ugat sang tapulanga. Effective ina nga bulong. Anhon titawe, imnon mo ina. Ti daw challenge na siya, pinsaron mo, ari pagid kay usong trangkaso kung ginaubo ka, ginahilanat ka, na effective man. Kung damo da gumamela sa tubangan niyo lukata balang ugat ya pa mo kana ang ugat sang gumamela or tapulanga. Yes, effective. Lagaon lang kag imnon ang linagaan sina. So tawag na it's gumamela tea para social China Rose. China Rose tea. Paamo ka na. Sa mga ginahilanat naman, nagapanubo sang body temperature nyo, dahon naman na iya kag bulak. Ang dahon sang tapulanga kag bulak lagaon mo. Effective man ina. Dahon, effective, kag nami pagid kung maglaga ka man sang ugat bilang bulong. Hindi, no? Nami, lagaon po, pwede mo man siya ma-mix dahon kag ugat. Pero kung dahon, pwede man nga dahon alone. Kung ugat alone, pero mas nami pagid kung i-mix mo sila. Amo sina kadasig sang epekto, no? Sa inyo iya ginabatsyag. Kabalo naman kita, Mother Nature, makita nato nina sa aton palibot, sa mga mahili sa mga plantitos, dira, masiling, Tita We, bantay ka bala karon. Akong dia collection different colors of gumamila or tapulanga. May ara cute gidiya. May nakita gi ko kagamay sa iya pero triple kunong hambal to. Ang hambal sang iya mama triple na siya inday we. Nan. 5 daw rose kung imo himutaran na daw rose gid sa iya. Ang dahon niya gumamela. Ti kay kadamo na sang mga moderno nga pamaagi sa karon na nga mag-propagate sang mga kabulakan, sang mga tanom, sa mga puno sang kahoy, para sa mga mataas-taas nga puno sang kahoy. Imarkot nila ina, pagdaso na mamunga, nubo. Para sa mga Indian mango nga nubo, nabuton mo lang bunga. May kalamansi, di ba la? May kalamansi nga nubo pa lang, way pa klabuts tuhod mo, gakapa ng iya sinibunga. Di ba la? Ang santol, kay damo na ang pamaagi kung paano naton ma-propagate ang isa ka tanom. So, sa mga mahilig man sa mga kabulakan, especially sa mga mga plantitos kag mga plantitas, mahilig na sila na bonsai. Ti ko ni bonsai yun mo, gagmay man ang iya sina nga bulak. Napamo kay na bila. But anyway, dira lang naton makita sa adlaw-adlaw naton nga pag inistoryahan ay on air sa paghatag ni Tita Wilma impormasyon nga bisan ina galing ginakalingawan naton magluwas sa mga utan sa aton palibot. Inang mga tanom naton nga ina, inang mga bulak nga ina, may mga kapuslanan man para sa aton ikaayong lawas. So amat-amato naton sila hibalo sa adlaw-adlaw naton nga pag-istoryahan ay diri sa This is My Life. Alauna 58 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Siyempre, Dr. Pinoy Squalene Capsule, epektibo mas Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa Okay. Greetings, anay kita Tita Wilma na sa mga naka-online naton dira nga mga kauturan. Mayong hapon lang da. Bawo si Sir Mileli Uligo ara gid naka-online sa karon nga hapon. Live na live, Ma'am Wilma. Thank you, kid sir. Good afternoon. Diin ka sa imo farm or sa imo punong o kung ara sa Banes Cafe. Mayong hapon lang da. At Kimeriman, good afternoon. Kag thanks for the big heart, Sir Mileli. Salamat gid. Kag ga-monitor live, Ma'am Wilma, sa SQBR, sa Fish Farm ya sa EB Magalona. Mayong hapon lang da, sir. Damyaw ya lang si Ma'am Vanessa Starr, kag Doc Matmeo, Jinky Dilegdo, Noela Mark, kag Sir Alex Montesa. Good afternoon, Tito Wams, Jocelyn Cordero Hilyang, salamat man. Villar de la Cruz, maayong hapon. Gapamati sila kuno sa may bago. Look ni Core. Good afternoon, Tita Wilma. Tamyaw ko lang ang Kalang family, Patanaw family, kag Nicor family sa RSB La Carlota from Kagawad Nicor. Salamat gid sir mayong hapon. Good afternoon, Tita Wilma. Pabati ko lang. Napatamyaw lang ang iya mga upod sa ilabalay. Akon mama nga si Rowena Maribuhok or Maribuhok siguro. Kagang akon ba na nga nag-obra sa Robinsons, Ninyo Maribuhok. May damo gid nga salamat. Crystal Jane Cesar, thank you, Gid. Kay Teresita Yong, good noon, action titiwe. Tapulanga, hibiscus tea, nami na siya sa may high blood. Nagdugang pa, na? Nagdugang pa nga itong sa information. Well, anyway, Ma'am Teresita, madamo gin nga salamat. Hello, Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, titiwe. Diri sa amon, ginapakaon namon sa rabbit ang dahon kag bulak. Namitan sila. Oh, kita nyo lang na. Kagwapa. Erlinda Ordonez Planas, hindi nakapamulbos na nakapang lipstick si Tita We. Don't worry. Okay. Mayong hapon, Miss We. Alin kay Homa Lumina. Salamat, Gid. Kativir. Madamo gid nga salamat. Good afternoon, man. Good PM, Tita Wilma Ordonez Planas. Salamat, man. Inday Blaza, keep safe sa maulanon nga tiyempo. Salamat gid sa imo, Inday Blaza. Dominicanyo, shout out ko lang si Yasi Estrera, kag si Miriel Jedaya Manzano, especially sa kaupod ko si Hena Lexe. Hasta lang dire anay, dali gid lang. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner About sa tapulanga, damo gid iya mabulong sina. Kag manamit ini siya ilakot sa laswa nga may balunggay kag laktan sang pinirito nga isda. Yummy gid niya ang bulak. Kag makapagwa patawi. About na inspired mo naman ko Ma'am Verds ba? Tilawan ko na be. Manang Perla, nabatian mo na ha? Pwede gali malakot sa laswa. Tilawan na naman ng Pearl. Kaya nga tapulanga dira, madamo sang bulak. Damo sang bulak. Tilawan ta ang kanamit naman isang bulak sang tapulanga nga ilunod iya sa laswa. Colorful, very colorful. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet the following on their birthdays today. Ang dami nila,
Maria Cristina Malacca Cadiz, Reverend Father, yes, Reverend Father Felix Paskin, happy birthday to you, Pads. My BFF DJ Rod Simon, yes, si Rod, happy birthday. My office mate Teresita Delgado Lavadia and Jan Roy Suyod, thanks a lot. Thank you gid, Ma'am Elizabeth Gamala. Karon pa na ang iban, gani relax lang. Mayong hapon, Tita Wilma. Pamo kay natin. Alas 2:10 na, dali lang. Aton anay sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, nga itong si Letter Sander sa karon nga hapon, taga Kabangkalan. No? Taga Kabangkalan siya. Nagapatawag siya sa ngalan nga Melinda. Kagang sulat ni Melinda nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa tenantanan kid nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Pati na diri sa amon lugar sa Southern Negros. Damo kami gid nga inyo listener diri sa amon lugar, Tita Wilma. Gusto man ko nga mag-share sang akon kabuhi sa programa. Natungod ini sa amon na eksperyensyahan. Kami nga mag-ululutod ilo na. Wala nanay, wala tatay. Ako ang kamagulangan. Gani ako ang nagatindog nga nanay kag tatay sa mga utod ko nga nagaedad 7 kag 13 anyos. Sa kagustuhan ko nga mag-eskwela kag makatapos sila, bisan hasta lang sa high school, nag-obra ako bisan kabulig sa balay lang. Galing stay out lang ako, Tita Wilma. Amo na nga mabantayan ko gihapon sila, kag ululupod kami sa isa ka bubong labi na gid sa tion sang gabi. Galing ang problema ko ang amo ko nga lalaki. Kay kun maglakat gani iya asawa, ay kasubo man naman ginamolestya niya ako. Naglabot pa sa punto nga nakuha niya ang virginity ko. Pero hindi ako makapanugid tungod ginpahog niya ako nga may malain kuno nga matabo sa akon kun himuon ko ina. Isa pa, wala man ako nag-obra nga dako ang sweldo, kay elementary lang ang natapos ko. Kag hindi man ko gusto, tita, nga mag-away sila tudo-tudo sang amo ko nga babae, kay tama kabuot sang iya asawa. Pero nagaantos ako, Tita Wilma. Ginabudlayan ang akon balityagon. Pero wala ako sang mahimo, kundi pabayaan na lang ang mga nagkakatapo. Wala ko man ginapaabot, pero ang ginakahadlukan ko, basi kung magbusong ako. Ano bala himuon ko para nga makahalin ako sa amo ni nga sitwasyon. Nagamuan na gid ako.
kabay tani nga mabuligan mo ako. Diri lang kutob, mamati lang ko. Melinda Sangkabangkan. Sa imo Inday Melinda, maayong hapon kay madamo gin nga salamat. Ha? Wala siya kuno galantaw FB Live kay hindi kadala iya load, iya data. Pero may Facebook account siya. Magka-ano siya no? Magka-open kay padala siya sa iya account sining iya sitwasyon sa Action Wilma Sugatmo. Naton nga Facebook page. Anyway, sa imo Inday, salamat gid kag maayong hapon. Wala ko man matapos basa ang tanan na kaina pero nasubuan ako sang imo sinisitwasyon. Sa imo balap sa paghimakas balas ng bata, no? Actually hindi naman sa bata mo, no? Dalagita naman, dalaga. Hindi ko lang pag-mention iya edad kay basi bala. Dalaga na siya. May handom man tani sa kabuhi. Pero mas ngagin pasulabin niya ang iya duha pa kamanghod kay wala na sila ginikanan mo, no? Wala na sila ginikanan ang duhay kamanghod 7 kag 13 anyos. Karon kung sa iban pa siya kag sa malayo pa siya nga lugar magtrabaho, paano ang iya duha kamanghod? Amo ina ang iya ginakahadlukan kag ginakahangawan. O galing Inday Melinda, kay ara siya sa radyo nagapamati. Kabudlay sang imo sitwasyon. Kabudlay tungod nga magbunga ina karon. Paano? Ano ang matabo sa inyo? Ay paanong mga utod mo? Di ba la? Paano mga utod mo? Amo nang indi ginami bala mo? Amo giniyang indi nami. Pero kung ikaw magpangisog, magpangisog ikaw kag pagkatapos tindugan mo, magpakaisog ikaw sa kun ano nga nagakatabo sa imo kabuhi, nga indi ikaw magpadaog-daog, kay guro ginadaog-daog ka man lang sinang imo amo, tungod nagapati siya, nga ay ti, kabulig man lang ni sa balay, napaamo ka na mula, kabulig ni sa balay, why hindi na siya kasarang kung mamuwersa ko. That's why kagin pasugtan mo, no? Hindi na si Tita Wilma hindi na si Tita Wilma maglalis or magbasol sa imo sa naabtan mo. Kay tungod nga naghari ang kahadlok sa imo kag kabalaka sa ama mo nga babae nga mabuot kag maayo sa inyo, na? Pero Inday Melinda, na ang mahambal lang gid ni Tita Wilma, hindi pagpasugti nga maglala pagid ang mga hitabo sa imo kabuhi. Once nga maglala ina, magbusong ikaw sa imo amo, abi mo mangin mabuot pang imo ama sa imo, hindi na. Sigurado nga pahalinon kaniya sa imo ginaobrahan. Pahalinon kaniya sa inyo obligasyon. Nan. Kung ako, no, kay since nga nagpadala, ikaw diri sang imo problema, na, sa sitwasyon, ay gwa na lang dira. Na? Gwa dira sa inyo balay. Sa inyo balay, I'm sorry. Gwa dira sa imo ginaobrahan. Maghalin ka. Hindi na pagpadayon na ang pag-obra mo dira. Ti ano, ha? Ngita ka lang nga obra, bisan mang labada, kalang day, may makaon lang kamo sang imo duha ka o sang imo duha ka utod, mabuhi na kamo. Or if not, kung medyo dire siling mo may mga lugar-lugar dira sa inyo, pwede ka mo makapananum-tanom samtang ikaw nagapanglabada or makapangita ikaw dira sang pwede mo pagakitaan magbulubaligya. Bisan ina balang ginahambal nila nga mahakwat ka lang kag tapos ibaligya mo, ganansyahan mo lang. Amo na lang da importante nga suno sa imo maka-eskwela ang manghud mo. 13 years old kag 7 years old. Ginsakripisyo mo ang tanan. Tungod ikaw mo nagaserbi nga ginikanan para sa ila. Kung mabakas ikaw kag maayo ikaw nga bata or nga babayi, na
feeling ko kung mangita ikaw sang lain nga trabaho o lain pagin nga pagaobrahan, tuytuyan ka sang Ginoo para nga makakita ikaw sang maayo nga amo. Tunto, siling ko kagina, tunto nga amo, siling ko na, nano man siya man, paamo ko na bala. Hindi, kay tindi gina naton bala malikawan. May mga amo nga maayos ang batasan, may mga amo man nga mga tunto kag hingalitan ang mga kabulig sa balay. Nga wala bala nila ginalantaw, na nga kung wala sila sa ila panimalay, sino ang nagataw, sino ang nagapreparar sang tanan, nagapanglimpyo, labada, preparar sang ila pagkaon. Gani Inday Melinda, hindi na pagpalala pa ang sitwasyon. Hindi mo man pag-irason kay Tita Wilma nga, hindi ko kahalin diri Tita Wilma, kay dako-dako ang ginabaton ko nga sweldo kumpara sa iban nga ulubrahan, ay hindi, anohon mo ang dako nga sweldo kung ginababoy ka sang imo sini amo. Tindog ka sang imo kinamatarong bilang babayi. Kay ti, mayukon, amo kay na nga klase sang babae, pero hindi. Gusto mo nga, ay Ginoo ko anak, hindi, may puturo ka pa ya. Ang sala-sala, tandaan mo na Inday Melinda, ang sala-sala, kinahanglan tadlungon mo ang sala. Mientras tanto, may panahon pa. Magpaalam ka sa imo sini ama, sa ama mo nga babayi, para maplastar mo ang tiko nga ginausoy mo subong nga banas. Magpangamuyo kaday nan. Nga tuytuyan ka sang Ginoo. Before ka magdesisyon, kag before ka maghimo nga maglisensya sa imo ama, magpangamuyo kagyan. Nga i-guide ka ni Lord. Kung ano ang dapat mo himuon, nga matadlong mo ang sala nga nagakatabo sa kabuhi mo. Pangamuyo ka sa iya, nga alalayan ka niya sa naabtan mo sa imo sinipagpangabuhi. Sabto niya ikaw, tutuod gina. Kagtuytuyan niya ikaw sa pagpangita sang maayo nga palangitan-an, maayo nga maobrahan, para nga matungdan mo ang imo papel bilang amay kag iloy sa imo sini mga utod. Palangga bala sang Dios ang mga ilo nga mga kabataan nan. Love na yan ni Lord ang mga kabataan nga wala nanay kag tatay, kag nagahimakas nga makita ni Lord nga nagaantos lamang nga makakaon, nagaantos lamang nga makaeskwela kag makapanapton, ginagrasyahan ina sang Ginoo. Wala kamo kag indi gid kamo pagpabayan. Kag nasiguro ko Inday Melinda nga makakita gid ikaw sang trabaho, obra, nga bisan suno sa imo, obra lang sa sulod sang balay, oo, bisan gamay-gamay nga sweldo sang sa ginabaton mo, sa ginaobrahan mo subong, bastang importante, ginakilala ikaw nga tawo. Tawo kasubong nila, tawo nga may balatsyagon, pero ipakita mo nga ikaw tawo man nga may prinsipyo, kag kabalo, magbato, kag magtindog sang imo kinamatarong. Hindi ka magkahadlok, hindi ka magkahadlok nga mabalaan sang imo amang ginhimo sang imo amo sa imo. Ay huo anak, halungi ang imo pagkababay. Hindi mo pagpasugtan nga padayunon sang imo amo ang pagbaboy kag pagbastos niya sa imo pagkatawo. Ay huo, lain-lain na iya batyagon, sakit na iya batyagon. Ano ikaw, anong panulok niya sa imo? Ay oo anak, tandaan mo ya, sa ulihi makakita ka sang lalaki nga magapalangga sa imo, nga magatanay sang iya gugma sa imo. Kag ang imo kaugalingon, tandaan mo lang na, ang imo pagkababayi, dapat itugyan mo lang ina sa lalaki nga imo ginahigugma. Hindi sa bisan sino lang dira nga gusto magamit sa imo. Ay huo, kumalabot ko lang na amo mo, pikniton ko gina siya sa diyan tawe, dulunggan lang ano. Pero hindi, naluoy ko sa imo Melinda, na? Pero anak, hindi pa ulihi ang tanan. Bata ka pa. Nakita ko kung daw ano ikaw ka responsable, nabatsyagan ko kung daw ano ikaw ka responsable, mapinalanggaon, mabinalakon sa imo mga utod. Kay ti ikaw subong nagaserbi ginikanan sa ila, tungod wala ng inyo ginikanan. Mangin maayo ikaw nga ehemplo sa ila. Sa ila kakuha
puwersa sa ila kakuha kusog para makapakigbato kag makapanibago ikaw sa imo sitwasyon. Hindi pa ulihi ang tanan. Ha? Ang tanan nakasugod ka na sa pagsakripisyo kag pag-antos padayuna himua para sa maayo nga boss damlag sang imo duha ka utod kay nga hindi ka man na nila pagpabayan sa ulihi na kaya mo lang nang handom mo kag pangako mo sa imo ginikanan nga mapadako mo man sila, mapsuksukan mo sila panapton, mapaeskwela mo sila. Kag tandaan na ton nga kung hindi te pag-irason nga pigado ta, na pigado kami Tita Wilma, hindi ginman na sila magka-college. Hindi, wala imposible. Tandaan nyo na, wala imposible. Hindi naton pagkabigon nga ang kapigaduhon naton, masiling wala igasto, hindi imposible nga makaangkon sa mataas nga edukasyon ang sinuman sa aton. Basta ikaw determinado, basta ikaw mapisan, masinakripisyuhon para sa imo handom sa imo kabuhi. Tuod na iya Inday Melinda. Ganin di ka dapat magdulan sang paglaom, magpangamuyo gid sa mahal nga Dios. Updang duha ka mga utod mo. Ara ka somewhere in Kabangkalan, nan may kamsidira, di ba la? Kay nga libre subong ang ang mga state colleges and universities. Iyan na sang gobyerno. So maka-avail gid kita sang libre nga kolehiyo. Bisan antusan mo pamplete kag uniform kinanglanon sang imo sini mga utod upod man ang ila suporta nga paghimakas nga bisan paano makabulubaligya sila sang gamay-gamay kag makabulig sa imo bisan paano sakit mo gamba lang ko sakit na siya ba't siya guntod tuod lang nga amo na ng inyong sitwasyon, lapak-lapakon pa kamo, daog-daogon pa kamo. To dira ikaw kuha kusog nga inahangkat sa imo ikasarang. Pakigbatuin, di ka mahadlok, pati ka na isugid kay mama mo. Kay mama, sorry, wala nagali si mama, no. Prangkaha ang imo ama. Kung naluoy ka sa iya, tungod-tuman sa iya kabuot, ngita ka alibay, na nga makahalin ikaw dira. Pero kung magpakaisog ka, mangayo ka sang legal nga pamaagi, ay ara iya ang DSWD makabulig sa inyo, ara man kadto ikaw sa abogado dira sa City Hall sang Kabangkalan, may ara na konsulta lang da bala buligan ikaw. Pero kung hindi ka gusto sang gamo, himo katikang nga ipaagi mo sa matawhay nga pagbiya sa sina nga pamilya. No? Hindi bala Justin Pagiya? Ayo, kabudlay sang kabuhi. Maluoy ka lang sa mga kabataan nga ginapangdaog-daog. Pero mga anak, ina, hindi naton pagkabigon nga guba ng inyo futuro, guba ng inyo kabuhi. No! Batunan ninyo ina positively nga inahangkat sa inyo nga mangin maayo kamo iya nga kabataan sa palabuton. Leksyon kuha gid kamo dira nga hindi gid kamo magpasulay-sulay sa mga tawo nga mga panulay. Alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Inday Melinda kabay pabisen paano ha. May nakuha ikaw sa ginpanghambal ni Tita Wilma sa imo sa iton man gin-advice ako nanong dapat mo himuon. Tinguha ihalin kada. Kwarta makita, basta mapisan ka lang. Para mabuhi mong imo duha ka uto. Sa iton man idira nga mga kauturan, mga nagapamati, labi na sa mga ginikanan. Pwede man kamo magkapadala sa inyo sini mga suggestion, inyo may na piece of advice para sa iton letter sender kay Inday Melinda sang Kabangkalan. Pwede nyo ina mapadala dira sa iton text hotline sa mga nagapamati sa ilang mga radyo, no? Padala ninyo inyong opinion sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hindi gani, na pamo ka na, pwede man ninyo mapadalang inyo sa mga naka-live gali. Sa mga naka-FB live sa iton dara nga chat room, pwede man ninyo ma-send inyo sini nga mga opinion. Sa inyo naman mga istorya, problema sa kabuhi nga luyag ninyo padala diri sa This Is My Life. Pwede nyo man na masulat, padala nyo via mail, pagi sa post office, or i-drop by ninyo diri sa Action Radio. If not, pagi naman sa aton sini nga
Facebook page, Action Wilma Sugaton. Hindi kayo sa personal account naton, Wilma Antupina Sugaton. Alas 2:29, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, kay Ma'am Christina Bibiera Soriano. Good afternoon. Thank you, Gid. Ay, kay Inday Lourdes Basto. Salamat, Gid, sa mga kabatchmate ko ara sila. Thank you, Gid. Miga, good afternoon. Inday Christina, madamo gid nga salamat, madam. No? Relax lang kamo dira si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Okay pasensya na mga naka-online na. Hindi kayo daw matangso man si Puon kung sa sitwasyon sang bata. Bilaw. Actually, para sa aton bata, kay ti, pila pa lang, sa tutod, pila pa lang edad, more than 20 pa lang. So, naluoy kuya. No? Jun Sir, na good afternoon. Juvie Monaras, good afternoon, Tita Wet. Salamat, Gid. Inday Lani, Herumian, umayong hapon, Tita Wilma. Check to gid advice mo, Tita Wet. God bless us all. Dira sa may hibuan kapis. Salamat, Gid. Mayong hapon, okay? Mayong hapon, Tita Will, mag-monitor man ko sa Purok Gaysano, Alihis. Tamyaw ko lang si Rosemy Javier. Happy birthday! Sang Barangay Felisa, God bless you always. Halin kay Inday, Evelyn Sinaon. Telma Iguico, mayong hapon man, tamyaw niya si Ma'am Virgil Alpinda. Mayong hapon man, Tita We, monitor lang ko sa Barangay Pandanon, DSB Novi, Magapan. Okay. Ara na si Ma'am Virgil. Sorry, gin Ma'am Virgil. Always listening, gid akon mga amiga diri sa may Selene Homes. Dahil Telma Iguico, kay Lydia, kay Bibing Janeda, Jennifer, kay Mercedes Lambert. Stay healthy always, to we, and may God bless you and your family. Yes, Ma'am Birds, thank you, Gid, for the love and for the prayers, sa inyo, madamo, Gid, nga salamat. Okay, kay Hannah Jo Valente, Joanne, thank you, Gid, salamat. Teresita Quinto, Ma'am, kamusta lang? Mayong hapon lang. Kag Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon. Kay Antonio Beronio Bao, Tony, good afternoon. Dira sa San Antonio, Macabebe, Pampanga, every afternoon gina. Kabatchmay, thank you, gida, good afternoon. Kay Paul Magno, kay Villar de la Cruz. Hello, Miss Ems Aboso, good afternoon. Thank you. Yes, araman si Inday Grace Gonzalez. Madamo gid nga salamat. Always listening akon mga amiga diri sa may Selene Homes. Abaw, salamat gid, ma'am, na. Salamat gid. Okay, enough na lang, nanay. Balikan ta lang kamo dugay-dugay naman Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ams Aboso, good afternoon. Salamat kid na. Kag kay Attorney Dags. Na Attorney Dags, hi and hello. Makasmile lang ta madumduman ta kamo makasmile man kita. I was helpless
says Ato na mga mansay sa itong text sa itong abo, halin kay 6183. Hambal, may concern gid siya, no? Good PM, ma'am. Nakabati ko sang ginbasa mga sulat. Daw kasakit ba tiyagon? Kay taga Kabangkalan man ako. Kay isa man kaamay. Advice ko palapit si Melinda, sir, no? Si Melinda sa mga pari dira sa Parish Church sa Kabangkalan. Kay may task force, task force dati ni, ano na siya? Hindi ko lang na siya mag-gets, no? Basta may ara dira task force sila, may ara sila task force sa human rights para ma-refer siya sa Gabriela Negros kag mahitagan support. Thanks for the suggestion, no? 6183, madamo gid nga salamat. Inday, Melinda, nabatian mo na. Okay. Hali naman kay 9139 para kay Melinda, tiksan niya si SP Guanzon kag magpangayo sang laygay kung ano ang maayo nga himuon. Okay, ginsend niya Inday Melinda ang cell number ni SP Guanzon. Di ko na ni pag-erase kay sulat ko ni kang kay send ko sa APM ko sa imo. Ha? Okay? O siling ko no ni sir ni Attorney Dag so text ka ko no kay buligan ka ni Attorney Dag ay ara alaki nang lan hindi Melinda magpakaisog kagid tinduging imo matarong ay Diyos ko anak ko. Good PM tita. Okay na hindi amo to siya na doble niya. Sa sender day mayo sugiri amo nga babayi abir mag-away sila basta makabalos ka sa lalaki nga wala sang kaluoy bang sakit ba kag maghalin kada bisan mahuyan pa di na to mahuyan pa kung sino ang may dako sila. 7776 may point ka man pero ako maghatag ko akong suggestion kabalo naman kamo kay tita we hindi ko gusto sangga mo kung pwede pa man lang nga solusyonan sa maay nga paagi solusyonan gen hindi bala Inday. Okay. Text naton siya hambal ni Tudan. Tawe tiway gid bawho. Salamat gid. Mayong hapon Tita Wilma, advice ko lang sa letter sender, try niya pa ngayo bulig sa PAW. Hindi yan na pwede pabayaan nga ginamo na siya. 7961 Inday Melinda magpakaisog ka kadamo sa nagasuporta sa imo. Tama ta Wilma, halin kada mas temprano. Galing ay Tatay Tony, hindi ko napaghambalang imo nga sunod nga punto. Ay, hindi lang ko na. Gabaan gid ang amo mo. Please halin na da. Okay, Tatay Tony, salamat gid 8220 ang point ni Tatay Tony nga mas nami gid Inday Belinda halin kadera. May suggestion naman si 0883. Siling niya, just take video every time your amo molested you so that you have evidence later on to support before you talk personally the wife of your amo. Just tell everything. Don't be afraid. Junjun lambatin. Junjun lambatin domyo sang pagkaubantayan kabangkalan. Pakaisog mo ang video hon gid na ikaw titawi talawit ka gid ikaw nagpakaisog ginatalawan ka pa ay di magpakaisog kita 2919 sa sender kinanglan hindi mo na pagpadugayon day tani i-report mo siya sa otoridad or kadto ka sa DSWD ngayo kabulig sa inyo barangay damo paagi nga mabuhi ka hindi ka maganto sa amusina kaluoy man sa iya tawe. Yes, 2919. Amo na mga kabataan nga wala na ginikanan mo. Grabe ding ulan subong sa Minuyan. Puerto Kadulong sang Kalangitan. God bless gid. 7618. Ti hindi ka mo magsulay. Kay Paul kabudlay gid sang balatian. Tamyaw lang na mga taga-Mandayo, 4 Lagasilian, nagapamatigid always sa Abancio family, 5653, madamo gin nga salamat. Tidira lang anay, kay ma-horoscope na si Tita Wilma, pero manamyaw kita anay sa aton mga celebrators for today. Happy birthday sa mga nag-celebrate sa ilang birthday karon nga adlaw. Yes, kay
Father Felix Pasquin sa Our Lady of Candles, na Father Felix Pasquin, happy birthday to you. Mag-message, ginatagaan niya ko na mga inspiring message every morning. Happy birthday sa imo pads. Na kay Maria Cristina Malacca Cadiz, happy birthday man. Kay Rod Simon, Rod, happy birthday. Kay Teresita Delgado Labadia, kay Roy Suyod, happy birthday gid sa inyo tanan. Inaha halin kay Ma'am Elizabeth Gamala, kay Kalinman sa Action Radio family. Thank you gid Ma'am Elizabeth. Thanks for the love, the prayers, the flowers, and the kisses you sent. Okay, let's 2:44 sa iban pag ginaton nga mga kauturan nga sa ulog sang ila kadlawon karon nga adlaw. Happy birthday and God bless. Kay belated happy birthday gali kay Janet Guanzon. Ang amon ka batchmate nga nagintreat siya kami kagabi dinner na nagkadto gid siya from Cebu just to treat us. Thank you so much, my dear. Have a safe trip balik dito sa Cebu. Kag sa mga kabatchmate na ito sa high school, baw happy gid nakakadlaw kita kag nakayuhom nga nadala nato. Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Horoscope na Tita Wilma, ano? Pero antes man ako mag-horoscope kay sino to gani? Kay Rick Esparagosa. Hi Rick Esparagosa dira sa Carmela Valley Subdivision, Talisay City. Mayong hapon lang da. Madamo gid salamat sa padayon mo nga fine nga Leo. Leo, ang imo horoscope karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 29 tuig 2022. Leo, siling sa imo horoscope, likawan mo anay magkomento sa mga natabo dira. Na kung hindi ka pa sigurado kung ano ang ugat sina or anong ginhalinan sina. May ara maayo nga kapalaran nga nagahulat sa imo nga mong magabukas sang bag-o nga negosyo para sa imo. Kung may ara gin man ka ginaplano, di ba? Ang magpasensya, ang magpatawad sa nakasala, may grasya nga nagahulat. Leo, tandaan mo ina. Mas swerte nga mga numero 35, 22, kag 39. White is your lucky color. Kay Cynthia Caniete, good afternoon lang da, Sen. Salamat mine. Ay dumduman ko. Alan Pagia, Justine. Kamusta lang daw mayong hapon na? Kag syempre man kay Conrado, ha? Agkanto ay natitawing iba na. Virgo na kita, kabalikan talaga mo karon. Virgo, Agosto 23, Tubtub City, Yambre 23. Mga Virgonian, inyo sini horoscope nagasiling ang ginaangkon ninyo nga problema karon nga adlaw, madali na gid lang makaangkon sang solusyon. Halin pa na sang sano nga problema man. Pero nothing to worry, kay may solusyon nga nagahulat, pero dapat maghulag ka. Na? Hindi paghulat ta, kinanglan may aksyon na iya. Kinanglan lang paninguha para nga mag-abot ina siya. 4 Justice siya ti 20 kag 42 sa mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Katuan naman natin ang Libra. Yes, ang Libra, mga nataw Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Love life sang mga Libranians. Timing gid sa panahon. Abaw, ari pagkid kinahanglan ang kung nag-eskwela pa nga Libra o kung nagatrabaho ka man, focus lang anay ikaw sa imo pag-eskwela o kung sa imo man pagtrabaho. Amo nang patungdi sang panahon. Mga maswerte mo nga mga numero 3, just 8, 27 kag 40. Your lucky color is yellow. Mga Scorpio naman Oktobre 24 tubtub Nobyembre 28. Yes, Scorpio, ang plano mo nga pagpakig-break, or let's say, ang plano mo nga tapuson mo inang forbidden relationship mo, may maayo na bala nga padulungan, kung nabalaan mo nga sala, tapusan na lang. Kung daw kabudlay gid antusa para sa kaayuhan. Kag kinahanglan pagid Scorpio mangin active ikaw sa pag-budget sang imo kinita. 5 Jasin 9, 29 kag 31 mga maswerte nga numero. Purple is your lucky color. Kadtuan naman naton ang mga Sagittarius. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius mga nataw Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarius, ang horoscope niyo nagasiling. Halong sa pagplano, kag halong gid sa
alukar sang imo kwarta or sa paggastos sang imo sinikwarta. Ha? Dako nga bulig ang kaalam nga ginaangkon mo or ninyo para sa inyo man kadalagan. Mga maswati nga numero 5, 10, 14 kag 22, your lucky color is red. Mga Capricorn, yes, ang Capricorn ang mga nataw Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Capricorn, ang horoscope nagasiling, bao, oo, Capricorn, ang inyo pasensya, lipot gid karon nga adlaw. Di basta lipot mo pasensya, ano gani, irritable ka. Lipot pasensya mo, kadasig sa imo manginit, ha? Kinanglan, cool ka lang. Self-control ang kinahanglan. Kaganon man nga adlaw, mapabakod mo man ang inyo relasyon sa sulod sang imo panimalay o kung sa imo man ginatrabahuan. Mga maswati nga mga numero sang Capricorn, 7, 25, 40 kag 42. Indigo is your lucky color. Inauna pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope sa karon iya nga adlaw Huwebes. Kailin Tolentino, mayong hapon lang. Kakainday Rosie Britannico, mayong hapon. Salamat. Mabalik pa si Tita Wilma sa dugang paginaton nga mga zodiac sign pagkatapos ang mga ini. Nag-champion, superpower na! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner
for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaat. Sa Taytay Tanatis ang barangay Agisan Eduardo Kili Sr. Araman si Tutoy Adilaos. Good afternoon ko, no? Ari lang kami ni Nanay Isabel, victorious na sila, no? Ni Nevi Topes Tanggapa, happy birthday sa anak ko, si Feby Kia, happy birthday. Isabelita Giroy, mayong hapon lang daan. No? Kay Toto Joshua Bia, tamyaw lang siya kay Kumare Star Mayo, kay Kumare Jinky Dialagdon. Salamat man. Hello, good afternoon, Miss Star Mayo. Good afternoon and thank you, Gid, sa pag-upod sa This Is My Life karon nga hapon. Kumari, ara ako na yung comment kitaon na balabaw, nga mga anak mo. Dira sa Handumanan, mayong hapon lang, Isabelita Giroy, kag Kaiser Rufino Eregabino from Handumanan. About Joe Art Mandagi Tones, mayong hapon, pagkakadlaw siya. Happy kid, paamo kay nabala. Pacman Wilma Tiong Pilingon. Monitor lang kami sa FB Live. God bless. Kag syempre kay Inday Diding, alohamiento. Yes, Sir Meleli Uligo, kaina pa, na? Good afternoon lang. Kag madamo, gid, nga salamat. Okay? Tapuso na ito, nga itong sini zodiac sign, nga nabilin para sa itong horoscope. Di na kita, ari na kita sa, Aquarius. Ang mga Aquarius, amo ini mga natao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Ang mga Aquarian karon nga adlaw mangin malipayon, matawhay ang adlaw. Wow. Kag madula or maghagan-hagan or madula ang ila sini problema sa ila panimalay or sa ila man trabaho. But sinyo hindi madula, but sinyo nga madula, masolusyonan. Adya si 8, 26, 34, kag 39, mga maswerteng nga numero. Peach is your lucky color. Dali lang gid, hold lang gid anay. Imponto le stress, action, Radio Philippine Standard Time. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of Mercy, we trust. Amen. Salamat kit sa pagupod sa pangamuyo sa ngayon sa 3 o'clock prayer. Yes, Sir Melili Uligo, ikaw gigina ang una nga naka-alive kang nag-greet naton, di ba? Tapos tanay nabili naton ng mga zodiac sign. Ara natin sa Pisces. Yes, Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Bawa kung may negosyo, ikaw Pisces, magapadayon nga maayo ang dalagan sa imo negosyo. Abi mo ba lang may ara tao nga gusto maghingalit sa imo? Gani maghalong ikaw. Likawan mo gin nga magsalig sa gilayon Piscean. 323, B35 kag 41 mga masuwati nga numero green is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman Marso 21, tubtub Abril 19. O timing gid. Timing gid ang adlaw nga ini para nga makig-ayo ikaw sa tawo nga nalainan mo sang buot. Wala sa malain sa nagapaubos, Aries, ha? Kag nagaugyon man ang panahon sa imo sa pagbiyahe, malayo man o kun malapit. Aries, maswerte nga mga numero 8, Justice 20, kag 32, blue is your lucky color.
Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20. Kung ano ang ginaplano mo nga himuon Taurian, hindi mo lang magpagkalimtan ang pagpasalamat sa grasya nga naba. No, hindi mo gid pagkalipatan ang grasya nga nabangton mo. Share kung sobra. Maswerte nga mga numero 3, 5, 24 kag 30. Light blue is your lucky color. Si Gemini naman. Ang mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21, mangin resourceful yung mga Gemini karon nga adlaw sa pakigbagay sa mga tao sa palibot nila. Kay sigaruhon mo lang, Gemini, sa imo horoscope, nga wala sa masakitan sa buyan mo nga tinaga o kung sa imo man himuon. 12, 20 kag 36, green is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. About Cancer, sunod sa inyo horoscope, ari ay. Ha? Kung may ara bala hindi nami ka nga makita sa palibot mo, pamo ka na lang na sa kanala baga mo kang mangilay kang magiyuhom, pawalaan mo na lang. Isa kadulumdumon ang imo mangin inspirasyon karon nga adlaw Cancer. 8, 13, 26 kag 33 sa mga maswating nga numero. Beige is your lucky color. Salamat gid ng mga zodiac sign naton para sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw Huwebes, Hulyo 29 tuig 2022. Wala na si Tita Wilma sa panahon pa gani kita magapaalam sa wala na itong malabutan. Pasensya gid apang madamo gid nga salamat. Ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Matthew chapter 5 verse 14. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Buwas na naman, standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigom. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.